Pila ka mga residente sa barangay Handumanan ginreklamo ang masobra 2 na ka bulan nga wala ginakolekta ang ila mga basura. Ini ang balita nga aton gintutukan. Nega-face mask ang mga residente sang Banga Acacia Phase 5 sa Barangay Handumanan bilang pangaman sa duha ka butang. Una, COVID-19. Ikaduha, baho gikan sa nagatumpok nga basura. Ang ila reklamo, masobra na 2 ka bulan nga wala sila natalupang dan sa mga nagakolekta sang basura. May pandemic patakalaan subong ang health ang importante. Si Lola Ofelia, ginakahangawaan ang ikaayong lawas bangod sa baho. Higko kag ginalangawan na nga basura. Kaya nga amon di nga isa ka membro sa amon panimalayon niya kuan mo may balatian. Korason. Hindi na saya kagwanta sang baho. Palaligban man sa mga residente ang pag-segregate sang basura kag wala man sa makante nga duta sa lugar kung sa din sila pwede makahaboy. Sa mga pares si Keith nga nagaluto sa guwa sang ila puluyan, nagalaom ini nga tani matalupang dan ang ila madugay na nga reklamo. Ilaw ay mo may gibaan patay nga sapat napit ng 2 ka bulan. Nagpagikangot ang One Western Visayas sa Department of Public Services. Aminadong tagpamuno sa opisina nga wala gilayon na kolekta mga basura bangod man sa pila ka mga problema nga ila na sugata. May relibot kami monitoring and then i-forward namon sa ila. May picture pa na i-forward namon, then mo na dira namon mabalan, may trouble ang slakyan. Apang, nagpasiguro ini nga magapadala sa kolektor agon makuha na ang mga nagadamo nga basura sa barangay. Ginpahanong duman sini sa mga residente sa schedule sa garbage collection sa barangay. And sa taga Banga Acacia Handumanan Phase 5, manangan lang mo kaya ako mismo ipaluap ko ni sa IPM kung hindi subong buwas aga. Sa mga luyag magpalabot sang ila reklamo, magdangop sa One Western Visayas pagi sa amon Facebook page o kung magtawag sa 329-2110. Opo, kay Reynan Castillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.